Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ang palpitation isa naman isa common nga symptom nga ginabatyag sa aton mga pasyente, especially kung may cardiovascular problem sila. So ang akong advice, kung frequent gid ang palpitations, kinahanglan lang ma-evaluate kung ano ang ginahalinan sang palpitation, kay madamo man sang pwede mag-cause sang palpitation. So number one, kung may mga thyroid problem, no, or may mga problema sa heart, manifest man as palpitation, no? Ang iban siguro nakulbaan lang, or ang iban may intake sang mga coffee or iba nga mga stimulants, no, amo na naga-palpitate sila. So as evaluation, kinanglan lang maka-sure kita kung ang palpitation is alarming, no, meaning permi siya kag nagabalik-balik, or bothersome, no, meaning nagasabad gid sa aton nga daily activity. So inaiya kinanglan lang ma-evaluate. Pero kung palpitation man lang nagadula man lang siya eventually, so hindi man siguro amo na kadelikado gid.